kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Hazardous materials gikan sa asbestos roofing sa ginakaayo sa karon nga Burgos Public Market sa Bacolod City ginareklamo sa mga bumalakal pati na mismo sa mga vendors sa sulod sang merkado. Ma-report si Nico Delfin. Kung tanawon daw ordinaryo lang nga panid sang semento ining nagkalabuka nga asbestos roofing nga nagalinapta sa sulod sang ginakaayo nga Burgos Public Market. Pero lipod sa ihibalo sang pila ka mga trabahador nga peligroso sa ila ikayong lawas ang kasubong nga hazardous materials nga ila ginahimos kag ginapangsulod lang sa sako. Ang engineer nga si Edwin Acostan, isa man kaanay overseas Filipino worker sa Kuwait, ang nabalaka bangod sing hindi maayong nga disposal sang asbestos roofing gikan sa nakaayong nga atop sang merkado. Bisa na mga manugbaligya ang nabalaka man bangod malapit lang sa ila mga tapangko ang wala pa mahimos nga hazardous materials. I was so shocked and so surprised na sa vegetable section, kalat na kalat, mostly sa mga contractor natin are project-based. So, by the time na makapaipito, makaklo nila ang asbestos fibers, wala na sila sa company and nobody will take care of them. So that's why ang dole sila dapat, ang City Health Office should be aware of that. Suno kay Romel Palalon, Officer in Charge ng Environment and Natural Resources Office, responsibilidad sang contractor ang pag-secure sang ginakinahanglan nga permit kag mga protective equipment para sa disposal sang asbestos roofing. So it should be the responsibility sang contractor. Si contractor ang kututunta, kaya siya na naghandol. Kung di niya na-dispose, kaya dapat may lugar gina siya nga disposan. Niya ilubong o kung i-special treatment na siya nga paghandol sang asbestos. Hindi ito na maupod sa landfill mo. Hindi man pwede nga ihaboy ang hazardous material sa sanitary landfill suno kay Palalon nga pamuno man sa Department of Public Services. Hazardous siya kung mahaklo mo na siya. Kakapudpud mo. So it might be pumilit sa lungs mo, pumilit sa kung ano sa imong area. May masobra na sa duha ka semana nga wala mahimos ang mga nabuka nga asbestos roofing sa sulod sa merkado. Ang asbestos ang mosadtong ginagamit nga material sa mga construction site bangod sang thermal capacity sini. Ugaling ang asbestos nga isa ka fibrous hydrated mineral silicates ang carcinogenic o kung sarang makatuga sang balatian niya cancer base man sa mga pagtuon. Nico Delfin para sa DGCast Negros.